Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karong adlaw Miyerkules sa Hulyo 14, 2021. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Quarantine status ng Bacolod hindi dapat magtaas kung basihan ang mga datusuno sa City Administrator. Benitez, kumpiyansang hindi magmadinalagwal ang petisyon batok sa pagsaylo sang voters registration sa Bacolod. Sa balita national, Pilipinas, ginakip ng Indonesia sa travel ban. COMELEC pagatugutan ang pagboto sa mga COVID-19 patient sa eleksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos ginamang sini. Yes, so mayong gabi sa mga ka-aksyon namon nga nag-monitor via Facebook Live sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. So welcome na sa evening newscast ang DYEZ karon nga Miyerkules, edisyon July 14 at 2021. Happy payday sa mga ka-aksyon naton nga advance ang ila sining sweldo subong adlaw a day before sang 15 o kon 30. So happy payday. Happy shopping sa tanan nga nagasweldo subong nga adlaw. So this time, padayon lang sa pag-comment down mga ka-aksyon na sa inyo sini nga mga greetings sa aton sini nga Facebook Live kay tingwan naton nga maisa-isa kag mabasa ang inyo sini nga pagpanamyaw. Karon nga Wednesday night, madamo gid nga salamat sa tanan nga mga messages no nga naga-welcome back sa akon diri sa Aksyon na Radio Bacolod. Kaya mo sa mga nagkapamangkot kung diin ko kung nagkadto. Well, nagpahuway kita for 14 days. Nag-quarantine after nga nag-positive kita sa COVID-19. Pero subong, I am back, alive and kicking. Kag balik kita bilang frontliner, magadulong sa inyo sa mga information and syempre mga public service and announcement mga ka-aksyon. No? So this time, check naton ang comment section. Si Mirasol Molenyo Pamintahon, mayong gabi Bacolod. Thank you so much for tuning in. Sir Alex Monteza, madamag nga salamat Sir Alex Monteza. Welcome back Sir Dale and good evening. Sige salamat gida sa mga nag-share sa katon sininga Facebook Live tonight. Thank you so much. Sir John de Salazar, please kindly greet sila ni Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo sang Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez, ang Barangay Tanguba, Ma'am Jinky Dialagdon, Rafaela sang Pananon DSB, Podman sang Puwersa, sang ARB Community, madamo gid nga salamat. Sige, thank you so much, Sir Alex Monteza. Si Madam Dolores Ipacla Miranda is watching. Madamo gid nga salamat, Miss Dolores sang Negros Weekly kag Negros Daily. Sige, thank you so much. Si Ma'am Ana Sinoro, good evening Action Dale. Salamat gida. And shout out kano kay Nene Julia Servinas. Happy birthday sa iya. Subong happy birthday from Mirasol Molenyo Pamintahon. Ma'am Jocelyn Song, komedya dira sa may Old City Hall. Mayong gabi si mo Ma'am Jocelyn.
And welcome back mali Madam Dolores si Pacta Miranda. Sige, see you soon Miss Dolores. And syempre si Thomas Bronyola, Good Evening Action Radio. And si Sir Bia Jonathan nga may share badge. Madamo gida nga salamat. Sige And by the way, gina-shoutout ko lang gali kang nagapasalamat kita personally sa mga frontliners dira sa may South Hills Academy sa isolation facility para sa mga frontliners nga nag-positive sa COVID-19, sa mga nurses, sa mga admins, sa mga utility personnel, sa mga gwardya, no? Madamo gid nga salamat sa inyo sa ning serbisyo sa pagbulig pagtatap sa mga COVID-19 patient dira sa may South Hills Academy. Kag syempre sa extraction team, thank you so much. Sa Barangay Health Emergency Response Team sa Barangay Estefania, mga personnel sa barangay, kag syempre ang mga cook dira, no? Mga DSSD personnel sa likod sa mga manamit nga mga pagkaon nga gina-serve sa mga COVID-19 patient. Madamo gid nga salamat. So sila ni mga frontliners nga usually mga kaksyon, no, wala bala mahatagan sang highlight or recognition. So sila may mga nagabaka-baka, nagarisgo sa ginasining life sa isolation facility kag nag-serbisyo sa mga COVID-19 patient nga mga mild kag asymptomatic, no? Kay diri sa Bacolod City, once nga symptomatic or wala symptoms pero positive o kung may mga mild symptoms ikaw, dalon ikaw sa isolation facility sa mga eskwelahan or pwede man sa Midway or frontliners ka dito ka sa may South Hills Academy. Kag kung severe naman gani kag moderate, so sa hospital kagid nga dalon. So thank you so much mga frontliners dira sa my South Hills Academy. So padayon lang sa pag-comment down sa inyo sining mga greetings. And after local news, balikan natin ang ato sa Facebook Live. Stand by for local news.
sa aksyon! Lasay sa 16 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Gintipon sang Bacolod Emergency Operations Center kon EOC ang tanan ng mga datos sa bilang suporta sa operasyon ni Bacolod Mayor Bing Leonardia angot sa ginhimo nga rekomendasyon sang National IETF nga nagatuyo sa pagpaidalom sa syudad sa modified ECQ kon MECQ umpisa Hulyo 16. Sa interview sa Aksyon Radio ginpahang ni Bacolod City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang kung ikonsidera lamang sang NIATF ang ila mismo ginpagwa nga benchmark, hindi dapat nga magtaas ang quarantine status ng Bacolod bangod sa pagnubo sang tanan nga mga balasihan sa pagdihon sang nagakaigo nga evaluation. Ginpahayag sang City Administrator nga tinguan sa Bacolod EOC nga kumbensihon man ang Regional IETF para suportahan ang apelasyon nga ginhimo sang alkalde. Gibutang totoo nga ito nga data ang recent 2 weeks balan ang benchmark na ang nga parameter nga ginatanaw sa National IETF is the growth of cases during the kada 2 weeks ng evaluation mo. Nabatihan si Bacolod City Administrator M. Ang kumpiyansa si 3rd District Congressman Albi Benitez hindi magmadinalagon ang petisyon nga gin-file batok siya pagsaylos ang voters registration sa Bacolod City. Sa statement nga gin-post sa official Facebook page, ginpahayag nga ginalauman ang petisyon nga gin-file sa Comelec Bacolod nagdigad nga Hulyo 13. Suno sa anay kongresista hindi magmadinalagon ang nga tikang bangod tanan nga requirements ang nagasunod sa layi. Si Benitez ang wala pa sang formal nga deklarasyon sa iyang plano sa 2022 elections. Ang Comelec Bacolod ang natalada nga magpatigayon sa Election Registration Board kon ERB hearing para usisaon ang mga requirements sa mga nagparehistro sa bulan sang Abril tubtob Hunyo tuig 2021. Sa dugang pangabalita lokal, langin negatibong presensya sang duwa ka mga pugante nga Sanday Francisco Ipogon kag Alejandro Montoya nga una gin-report nakita sa may Purok Venice kag Purok Katutungan, Barangay Alangilan, syudad sa Bacolod. Ini matapos sa kabaton sa impormasyon ng Police Station number 5 nga ila man gilayan ginrespondihan na. Ginpahayag ni Police Captain John Christopher Masangkay ang hepe sa Police Station number 5 duwa ka oras nga ila ginbantayan ang lugar apang wala sila sang may nakita nga tawo. Sa una nga report na baton ni Masangkay nakita sa mga residente nga may duha ka wala makilala nga persona nga naglabay sa nasambit nga lugar nga may dala nga balunan na. Nagapating hepe nga posible ang ina nakita mong persona nga may diferensya sa panghunahuna nga masami makita sa nasambit nga lugar. Nagbilin sa litrato si Masangkay sa mga pumuloy nga kung ila makita gilayon nga mag-report sa kapulisan. Naka-receive kami dito ng info na allegedly may sighting, sir. So, umakit po yung tropa doon, sir, sa taas. So, may Sinda Benes na area, sir. So, di kami, sir, mga sobra 2 oras kami to. So, negative man, sir. So, ang gambal man to, sir, nila na may nakita lang sila to na 2 katao. Hindi na nila na anong tsura na amugid to. Si Captain John Christopher Masangkay sa Police Station number 5. Ginaulat pa ni Susan Guara ang tagpamunas ng Licensing Department ng LTO Bacolod District Office ang implementing rules and regulation o IRR gikan sa Central Office antes ngay patuman ang planong imuon nga pulo ka tuig ang validity sang driver's license. Suno kay Guara pag sa IRR duyag sinibaloon ang mga pagsulundan nalakip ng posible balayran sa mga driver antes si patuman ang nga polisa sa mabot nga Oktubre 2021. Ginpahayag man ni Guara nga ang mga driver nga wala sang bayulasyon kag may maayong nga record ang mahimo mabenepisyuhan sang lisensya nga magalawig sang pulo ka tuig. Ginpahayag man sini nga katuyuan siniya mo ang maibitar mga aksidente sa dalanon kag mabuhinan ang backlog sa ila nga ahensya. Buhay pa, kaso wala pa. Buhay pa kami, ayala, ginakaptan. Implementing rules and regulations, wala pa. Buti lang wala pa tapasihan na mag-implement sila. Nabatian si Susan Guara ang tagpamuno sang Licensing Department sang LTO Bacolod District Office. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 21 Action Radio Philippine Standard Time, KBC Plus.
And we are back online mga ka-aksyon na sa pagpadayon sa aton sining mga greetings kay ginapadala sa aton sining comment section sa aton sining Facebook Live. So, good evening kay Borgs asa good evening Sir Dale. Si Ma'am Vanessa Mayo nga naka-tune in na tonight sa aton sining pagpangalagad madamo gid nga salamat. Good to see you again from Prince Paragoya Makiling madamo gid nga salamat. And araman si Romina Acevedo Membela, good evening. Hag si Ma'am Yvonne Obercher no, isa gini sa mga nag-PM sakon sa ngara ko sa isolation facility. Madamo gid nga salamat kay Ma'am Yvonne Obercher dira sa may Germany. Si Ana Sinoro, thanks God, gid na okay ka na Aksyon Dale. God bless always. Thank you so much. Greet ko lang, taga Puro Acacia 2, especially sila ni Nestor Tabelona, kag Amelia Tabelona, CDB, oy, kag Johnny B. Oy, thanks kid, no? From Adi Sokita Tabelona. Sige, madamo gid nga salamat. Si Ma'am Melile Oligo, nga naka-tune in man tonight, thank you so much. Kagaraman si Laiden Navarrete, nagakinang-kinang iya sininga top fan, nga badge, madamo gid nga salamat. Si Alunan sa Z, good evening and thank you so much. Sa liwat, nagapasalamat ako personally sa mga frontliners dila sa may South Hills Academy. Munoon ko lang si Nurse Jean, kag si Nurse May, kag si B. Hertz Gina Torrevilla, madamo gid nga salamat. Kag sa iban dila nga mga staff and personal frontliners dila sa may South Hills Academy. Kag syempre mga utility personnel, tanan-tanan, no? Thank you so much, gid, no? From the bottom of my heart, madamo gid nga salamat. Kay sila yung nag-oversee sa amon to, no? Nga mga COVID-19 patient. Tub-tub nga madula ang mga symptoms, nga amon sini nga ginabatsyag. From time to time, gina-check kami, ginapamusta, kung okay amon sini nga ginabatsyag, kag amon sini nga pagstay sa isolation facility. Madamo gid nga salamat liwat frontliners dira sa may South Hills Academy. And syempre, sa extraction team headed by Executive Assistant Ernesto Pineda and Executive Assistant Jomari Vargas, thank you so much as well sa assistance. Kag si Bacolod City Councilor Renicito Novero, ang Chairman sa Quarantine Center Action Team, thank you so much sa assistance attorney. Kag si Dr. Pornan, no, ang head sang Bacolod CDRRMO, no, head sang CDRRMO, thank you so much. Sa mga nagpadala sang damo-damo nga apples, orange, vitamins, mga prutas, pagkaon, essentials, thank you so much, man. So, ginatay ko lang opportunity para magpasalamat kay for the past 14 days, no? Wala ninyo ako nabatian diri sa Kahanginan, sa Aksyon Radio, pero padayon ang akong silingang monitoring sa mga local news kag mga balita. Thank you so much and standby na sa mga balita national. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun
kanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. DTX 500 capsule mga kaaksyon na sa may mga fatty liver mag DTX 500 mag-exercise magkahon sang husto kang mag-take sang DTX 500 and lasay sa Bailey Shatter Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye nasang mga balita national pagatugutan sa COMELEC makabotong mga COVID-19 patients sa 2022 national election sa Pilipinas sa forum sang House Committee on People's Participation nga ginapamunuan ni Lone District San Jose del Monte City Representative of Florida Rida Robes gintala kay mga bagong nga limitasyon ka sa pagpadigayon sa eleksyon karon nga mayara sang pandemic ginpahig ni COMELEC spokesman James Jimenez ang mga tawo nga may COVID-19 o kung may sintomas sang virus ang tugutan sa adlaw sang eleksyon pero iseparar ang mga ini sa isolation polling place bilang kabayan man sang health kag safety protocol ang sambit nga strategy ang nangin effective man sa ginpatigayon nga plebisito sa may Palawan sa Marso 13 ginpahag ni Jimenez nga ginimitahan lamang sa 5 gikan sa anay pulo ang mga botante sa sulod sang voting precinct agud malikawan nga maglatunay bangod limitado lamang mga pasudlon sa mga voting center ang eleksyon ang mag-umpisa alas 6 ng aga tubtob alas 6 sang gabi sa Mayo 9 tuig 2022 ginpalawig sang gobyerno sa Pilipinas ang travel ban sa mga inbound flights gikan sa pungsod India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, United Arab Emirates kag Oman tutob Hulyo 31. Ini ang ginkompirmar kag ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque subungad daw o kon isa ka daw antes magtakop o kon mag-expire ang ban buwas Hulyo 15. Ginpatuman man ang ban sa pungsod Indonesia nga mayara sang pagsaka sang kaso sang mas makalalaton nga Delta variant matapos man ang rekomendasyon sang National IATF. Ang travel ban sa Indonesia ang mag-aumpisa alauna sang kagahon Hulyo 15 tubtob Hulyo 31. Sa katapusan nga balita national, magapatigaw ng DNR sang testing sa water quality sa West Philippine Sea o na WPS matapos ang report nga ginaligar nagahaboy ang Chinese vessel sang higgo sang tawo. Sa laging handa briefing kinpag ni DNR Undersecretary Benny Andeporda ilahibaloon ang pinakamalapit nga portion sang natungdan nga water territory para magkuha sang water sampling. Nagaduda man si Andeporda kung ano katuod ang report sang paghaboy sang human waste sa WPS. Sunod sa opisyal sang DNR, kung basihan ng litrato, ang mga material nga ginahaboy ang hindi human waste kundi isa ka oil spill. Pinapamatukan naman ni Andeporda ang pag-imbestiga sa gobyerno kag pag-file sang diplomatic protest batok sa China base man sa panawagan ni Senate President Pro Tempore Ralph Recto. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time nagabalik-balik balang imong hilanat nagasakit kay nagakatulog balang imong tutulog. Inyo nabatian ang kabugasan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karong adlaw Miyerkules sa Hulyo 14, 2021. Sa liwat akong inyong atag balita Aksyon Dave Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon